Okay, this time, mamati kita sa unang pagabahon ni kagrupong. Okay, Victory Yermos ang Barangay Talasan Mangas. Okay, ang pagabahon ang Matahom nga Alibangbang. Palapakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Mayroon talaga niya pagkumati sa mga grupo ko, si Ivan Biligas, si Leandro Arcanyo, Okay. si Rian, si Maring Juna, si Maring Winar, sa tanan yung mga kumari ko da. Ako ang nagsamput sining kabulakan, manyag nga tinuga ako na sumalan. Nagalinagumba ining akong dughan, matuod nga gugma ako na bayagan. Ako nagpalapit sang inanay lamang, parang imo kaanyag akon mahimutaran. Sangyara na ako sa imo atubang, dito ko na sayran sa kaalibangbang. Sangyara na ako sa luyuni mo, ang tunay mong dagway ang nakita ko. Ang imo kaanyag walay kapareho, nadugangan, pagit huyag ko sa imo. Apang sang hinali ako natalupangtan, wala ka nagali sa akon atupang. Nagahilibiun mining akong dukhang, bangut sang hinali, imo ginbayaan. Kamantan sining kalibutan, kabay ining kansyon imo mabatian. Ang imo kagayon hindi umalimtan, ang imo pagbalik akong nabantayan. Man karon sining kalibutan, kabay ining kansyon imo mabatian. Ang imo kaanyag hindi malimtan, ang imo pagbalik, ako nabantayan. Thank you, mayroon na kapagmati galing kay Manina Virgie. Short FM. DJ Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Victory Yermos ang Barangay Talasan Mangas. Okay, sample pa na sa aton nga mga swabing nga bahanon subong hapon ang Matahom nga Alibangbang. Okay, ang isa ka babae okay, kahalintulad sa isa ka alibangbang. Ako kaysa mabudlay mandakpon. Kung kaysa akusa man lang nagahapon, no? Okay, depende sa babae.
Turuan mo na siya ang real talk sa ato niya pangabuhi.